Genesis, Kapitulo 43. Ang mga utod ni Jose nagbalik sa Ehipto upod kay Benjamin. Karon ang gutom nagtama pagid sa Kanaan, kag sang naubos na sang panimalay ni Jacob ang tanan nga trigo nga gindala halin sa Ehipto. Si Jacob nagsiling sa iya mga anak, "Balik kamo didto ka magdalawat sing bisan jutay na lang akalanon naton." Si Juda nagsiling sa iya, "Ang tao nagpaandam sa amon sing matigdas nga hindi na kami magpakita sa iya kun wala ang amon utod. Kung ipadala mo ang amon utod upod sa amon, malakat kami kag magdalawat sing kalanon para sa imo. Pero kung hindi mo pag ipadala siya, hindi kami maglakat." Kay ang tao nagsiling, "Hindi ka mo magpakita sa akon kung wala ang inyo utod." Si Jacob nagsiling, "Nga ginahatagan ninyo ako sing palaligban, paagi sa inyo pagsugid sa tao nga may utod pa kamo." Nagsabat sila, "Ang tao nagsagad pamangkot na hanungod sa amon, kag sang amon panimalay. Nagpamangkot siya, buhi pa ang inyo amay, may utod pa kamo?" Napilitan kami sa pagsabat sang iya mga pamangkot. Wala kami makahibalo nga singganan niya kami nga dalhon namon ang amon utod. Si Juda nagsiling sa iya amay, "Ipadala ang bata upod sa akon, kag maghanda kami sa paglakat. Dayon, wala sing isa sa aton nga mapatay sa gutom. Igarantiya ko ang akon kabuhi para sa iya. Ako ang imo sukton kung maano siya. Kung hindi ko siya mauli sa imo, sa maayo nga kahimtangan, ako ang dapat nga basulon sa bugos ko nga kabuhi. Kung wala kami maghimnulat sa imo, kung tani, nakabalik na kami didto sing makaduha." Ang ila amay nagsiling sa ila, "Kung amugid man ina, himuan ninyo ini. Dala kamo sang inyo mga suludlan sang pinakamaayo nga patubas sang duta kag ihatag sa gobernador. Jutay nga inughaplas, jutay nga dugos, mga pahamot, mga nuwes, kag mga almendra. Dalaman kamo sing doble nga kadamuon sang kwarta. Kay dapat ninyo ibalik ang kwarta nga ginuli sa baba sang inyo mga sako." Ayhan, nagsala lang sila. "Dalha ang inyo utod. Maghanda kamo kag magbalik didto. Kabay nga makagagahom nga Dios magtandog sa tawo, agud magkaluoy siya sa inyo. Kag ibalik niya sa inyo ang isa ninyo kautod kag si Benjamin. Kung nahanungod sa akon, kung madulaan ako sing mga kabataan, antuson ko na lang." Gani nagdala ang mag-utod nga mga lalaki sa mga regalo kag doble nga kadamuon sang kwarta. Gindala man nila si Benjamin. Naghanda sila ka nagpa-Ehipto sa diin nagkadto sila kay Jose. Sang pagkakita ni Jose nga si Benjamin upod sa ila, nagsiling siya sa sulugoon nga nagatatap sang iya balay, "Dalaha ini nga mga tawo sa balay. Mag-ihaw ka sing isa ka hayop, kag lutoon mo. Kay ini nga mga tawo magapanyaga upod sa akon." Ang sulugoon naghimo sang ginsugo sa iya, kag gindala niya ang mag-utod sa balay ni Jose. Hinadlukan sila sang gindala sila sa iya balay, kagamoy ni ang huna-huna nila. "Gindala kita diri tungod sang kwarta nga ginuli sa aton sako sang una. Dayon dakpon nila kita, kag himuon nila kita nga mga ulipon, kag kuhaon nila ang aton mga asno.
Gani nagkadto sila sa sulugoon nga nagaatipan sang balay ni Jose, nga nagsiling sa iya sa pertahan sang balay. Sir, sang una nagkari kami diri sa pagbakal sing kalanon. Sang pag-abot namon sa amon palahuwayan, kag sang amon pag-abri sang amon mga sako, ang tagsa ka tawo nakakita sang iya kwarta nga wala gid mabuhini sa baba sang iya sako. Karon ginabalik namon ini. Nagdala man kami sing dugang pangakwarta nga ibakal sing dugang pangakalanon. Wala kami makahibalo kung sino ang nag-uli sa amon mga sako sang amon kwarta. Ang sulugo nagsiling, hindi ka mo magpalibog, hindi ka mo mahadlok. Ang inyo Diyos, ang Diyos ang inyo amay, nagbutang sini nga kwarta sa inyo mga sako para sa inyo. Nabaton ko ang nahauna ninyo nga bayad. Dayon, gindala niya si Simeon sa ila. Dinala sang sulugoon ang mag-utod sa balay ni Jose. Ginatagan niya sila sing tubig agud mahinawan nila ang ilang mga tiil. Kaginpakaon niya ang ilang mga asno. Ginhanda nila ang ilang mga regalo nga inughatag sa pag-abot ni Jose sa udto, kay ginsugiran sila nga didto sila manyaga upod sa iya. Sang pagpauli ni Jose, gindala nila sa balay ni Jose ang ila regalo, nga nagsaludo sila sa atubangan niya, nga ang ila guya nagaduot sa duta. Nagpamangkot siya sa ila, kung kamusta naman man sila, kang dayon nagsiling, kamusta man ang inyo amay, nga inyo ginsugid anay sa akon? Buhi pa bala siya? Maayo pa bala siya? Nagsabat sila, ang amon amay nga imo kubos nga alagad, buhi kag maayo pa man. Kag nagluhod, kag nagsaludo sila sa iya tubangan. Sang pagkakita ni Jose kay Benjamin, ang iya utod sa amay kag sa iloy, nagsiling siya, amo gali ini ang inyo kamanghuran? Ang ginsugid ninyo sa akon anay? Ang Diyos magbendisyon sa imo toto. Dayon si Jose naghalin sing dali-dali, kay daw mahibi na gid siya tungod sang dako nga kahidlaw sa iya utod. Gani nagsulod siya sa iya kwarto kag didto maghibi. Sang makapanghilamos siya, nagwa siya kag samtang ginapunggan niya ang iya kaugalingon, nagsugo siya nga ibutang na ang pagkaon. Ginbutangan si Jose sa isa ka lamisa, kag ang iya mga utod ginbutangan sa isa man ka lamisa. Ang mga Ehiptohanon nga nagakaon upod sa iya, ginbutangan sa lain man nga lamisa, kay ginkabig nila nga isa ka pagpakanubo sa ila ang magkaon upod sa mga Hebreo. Ang magulutod ginpapungko sa lamisa sa tubangan ni Jose sing pasunod, suno sa ila edad, halin sa magulang pakadto sa kamanghuran. Sang pagkakita nila sang pagpasunod sang ila pamungko, nagtulokay sila nga may katingala. Ang mga pagkaon nga ginbutang sa ila nagikan sa lamisa ni Jose, kag si Benjamin ginbutangan sing 5 kapilo sang sa iban sa ila. Gani nagkaon ka nag-inom sila upod sa iya, tubtob nahubog sila. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 44. Madamo gid nga salamat.